The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Full Up in Standard Time, last 7. Maayong gabi, kalimutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, sinar na kita sang panahon. I-check natin sa linya si Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Na-check natin kay medyo mapulo pa ang paanggid ang palibot naton. Nagligad nga adlaw, perting buo sang ulan, nagligad nga Martes ang gabi, pero pagka kahapon kag subong bumalos man ang tuman ka mainit nga sitwasyon. Kumusta na to ayhan si LPA, no? Basiway na to dispungsod Pilipinas, ati mayo man amo na nga mga information para maka-relax man ang aton sinikaw galingon sa paghuna-huna kung lakat sang panahon ang paghahambalan. Aksyon Firing Line. Sige, na-check naton sa Cinematinion maka-aksyon. Kabay pang available sila sa Cinematinion. No? Okay. Sige, basi ari na garo sa linya naton ho. Si Sir Gani or Sir Gani. Okay, ari sa linya naton Sir Gan. May gabi dira si Sir Gan. Ayan naman. Ano tong nagtutot? Hello. Yes, Sir Gan, may gabi. May gabi, Action Bright, no? Sa aton mga listeners, may gabi, hari, ihatag natin dapat sang aton chimpo sining gabi. Huwebes, kita karon Pebrero 3, 2022. Share line ni sa Japon ang aton nga synopsis, no? Sa kabugusan sa aton kapungsuran. Ari siya nag-aapekto ng sidlangan nga bahin. Sang Luzon, diri sa Kabitulan, Calabarzon, Eastern Visayas, sa Oriental Mindoro, kag Marinduque. Idulot yun ang magalumon kalangitan. May lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang draft naman sang low pressure area, malayo-layo sa tuod. Ari siya sa Caraga, sa Dalonggid, sa Mindanao, Davao Region, kag Sargen. Aha. Nga ang idulot yan ni magalumon man ang kahawaan, may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang Ilocos Region, Cordillera, kag Cagayan Valley, medyo maayong tiyempo dito, may pag-uom-guom ang ilang kalangitan hasta nga magalumon ang ilang kahawaan. May naligwin lang ini nga mga mahinay ukon manipis lamang nga mga pagulan o kung pagtulutaliti halini sa northeast monsoon, no? Kagang Metro Manila sa iban nga bahin sa aton kapungsuran. Lakip nakita diri sa western seaboard sang Kabisayaan, nagapabilin nga maayong aton tiyempo. May pag-uum-guum lang ang aton kahawaan sa magalumong aton kalangitan. Makakita iti sang bituon sa kalangitan. May naligwin lang ini siya nga pagulan o kung pagbanagoob halin ini sa localized thunderstorms. Ang naaminhan nga bahin sang Northern Luzon, kag ang nasidlangan nga bahin sang Luzon, Kabisayaan, kag Mindanao, sa kasarangan asang may pagmadlos nga huyok sa hangin. Halin sa nasidlangan, kadto namin nasidlangan east to northeast, may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. So may surge sang balod, no? Kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, upod nakita diri sa Western Visayas, Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magaling sa namin na nasidlangan nga direksyon sa gihapon aton mabatyagan
sa kabugusan sang isla sang Negros kag nagapabilin ang kondisyon sa aton kadagatan para sa makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya sa 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Alas 6 o no sini nga gabi no. 0.2 ang aton nga hunas magabalos ang tao alas 12 Santay City karon sa tungang gabi 1.8 ang kadalumon kag alas 5:49 sini nga hapon nagtunod siya aring adlaw magpakita ini siya alas 5 makapakita ini siya alas 6 bukas sa aga kagari kita sa gihapon 25 hasta 30 degrees Celsius. 77 kung 87.8 degrees Fahrenheit action day. Aha. Tulo tawhay Sir Gan, ano? Mayo. Mayo gid lakat sang panahon ta. Sige, Sir Gan, salamat gid. Sige, welcome. Yes, sir. Action Firing Line. Okay, salamat Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sa mga utod ta nga nagapuyo sigad sang baybaya sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 76 na sa karon nga pagpangalagad yari na kita Huwebes Enero 3 na 2022. Firing Line. Bukas ng aton sa Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, tubtublas nuwabing tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Antes pa naman ang tanan maka-action pasudlon tanay flash report sa aton abing patrol, no? Check naton patrol action hands ni Matinion. Mayara sang flash report pero ari mga balita nga dapat aton bantayan karon digidugay. Action Firing Line. Atong ginpatay nga negosyante nga Maranao dito sa Victoria City makaksyon nagligad nga Martes ang gabi may yara na gid man siya sa mga pabahog sa kaugalingon. In fact ang iya sining asawa ginbilina niya na sang iya sining mga kabataan. Action Firing Line. Samtang surveyor sang National Irrigation Association or Administrator niya nadakpan sa bypass operation dira sa syudad sang Bago. Nagabaligya Siabo, taga Barangay Handumanan. Action Firing Line. Samtang unang bakunahan sa drugstore diri sa syudad sa Bacolod ginlansar sini ginamang hapon upod sa kay DOH Secretary nga amo si Francisco Duque III. Ginpadulungan niya gid diri sa syudad sang Bacolod. Action Firing Line. Mga booster shots ang i-cater diri mga kaksyon sining bakuna dira sa may drugstore sang Ayala Malls. Samtang pag-umpisahan naman ang bakuna sa 5 katuig tubtob 11 anyos diri sa syudad sa Bacolod masunod nga semana. Action Firing Line. Amuman sa probinsya sang Negros Occidental, Valentine's Day ginigaliho ang bakunahan mga kaksyon. Sige, dali kay action dyan ha. I-plastar ko na din nga ton sining nga flash report sa sining nga matinion. May flash report ang patrol may gabi. Ay duha action break ang mga persona ining nga pilason inisan no sa nagduntad nga ginaligari sa ka-shooting incident kag hacking incident sa nga gabi diri sa area sang East Homes 3 Barangay Estefania syudad sang Bacolod Action Bray. Sa subong nga matanion ining biktima o kung isabi sa involved sa ning insidente gindala sa ospital diri sa may east portion man sa sulod sa Bacolod samtang ang ining isa pagit kay involved ang pilason mapilas ini sa likod sa iyang liog pero ayara naman sa stable nga kondisyon uay din nagpadala sa ospital ari di sa action Bray no sa may barangay hall sa barangay Estefania kay pareho sila nga duwa
nga matapos ini nagduntad nga krimen nagdinalagan action bray nagsipak nagkadto sa naglain-lain ni direksyon eventually diri sila nagrabot sa area sang ang isa sa dalan nagdiretso nagapasang bulig gindala sang mga tanod diri sa barangay hall ang isa girespondihan sang emergency responder Action dyan. yes action right Inis lang nga duha biktima gini sila ya kumbaga may mga suspect pa gid nga iban to. kila identify pa kay Aha. ining na-interview naton pag wala nga si Ronel hindi siya mag-ako nga siya ang nakatiro sa isa ka lalaki Okay. according sa iya why sa kuno nakatiro kay why sa armas why sa kabalokon paano to natiruhan ang upod ako ng iyang naka-enkwentro man kay ina aksyon na bray no Mga ano ni sila man. ang mga tricycle driver ni sila Oh. sa may Estefania So ano mo kilid sa Save ni pasulod. hindi diri sa free action bray O pasulod gid dito. Oo. lapit sa dito pa diretso pa Camilot bilang nga subdivision. East Story ano? Asa unan before elementary ano? Oo. Yes, yes, Okay, action bray. Aha. Sige. Ari diri siya hasta sa liwat no. Mangkuton tabi pre ining victim. Sir, pwede ko na isa kayo victim sir. May interview lang ko. Saya. Okay. Dong may gabi, ano galingalan mo? Ronel. Ronel ano? Amintado Clarin. Clarin. Pila na edad mo nong? 22. Nung karamdam mo sumudugo nung nga? Gibuno ko. Di ka gibuno nong? Season 3. Anong tabo? Sorry, kami bilang basi maibaluan namon. Anong natabo kina? Ay, ganito lang niya. Natapungulay mi ba? Natapungulay ka mga duwa. Ano natabo na magininawa? Ano ka nang ano? Sa botilya lang gali. Anong patik botilya na? Nga, ubay ko niya gibuligan ba? Pagbulig niya sa akong iyang itiklod. Naigo na akong simod. Yung tiklod ya ang sa mga sako sa botilya. Kailangan ay motor mo, basta Oo. sige. Tumatapos ako. Sige. Pwede ka nakapuli, hindi ka mapapulong, hindi ka managka-ospital. Yes. Takanta lang ka po sa Sino na? Tapos to ginalsa mo botilya. gabalan, nga bulig ikaw kay bugat man. Pagbulig niya sa akon, pag amo na kon, iyang itiklod, ay gawang simod mo, tapong mula mi. Napungulay ka mga duwa. Ano siya Ay, katrabaho nung ka sa, mga duwa wala. ano siya katrabaho sa Tapos, no? store? Amo sa iyang akong gibaran nga, bantay ka lang. Di, napuli ko sa amon. Mura mga galayan akong utok, nga iyang mo siya ba, di, kanto na ko sila. Pagkanto na ko, kaya ko tang istoryahon. Diktam ko yung dunggab. Uy. Ano yan ka? Ibuno? Buno. Anong gamit niya to? Tawagin, ano ko na saksa ko niya lang, dikta ba? Kutsilyo? Oo. Di naka, amo na sa liog mo niyo. Pati dilis-kilis ang ulo mo. Ari. Lapit na rin nga. Sinong after to nung ginubra mo? After, Tapos sa kagibuno, ginbalusan mo sa ano? way, dagan nga ni ko, kay yawan kong dagan, kay dumulipong nga na ko, ani, dasi, kay sigagas dugo, Taga di na siya man nga si Bisaya siya. para makalapot ng usamon. Taga Cebu ni Saxon Dry. Ano gin trabaho gila? Pedicab driver or No. sa store? Ano ginubra nyo? Driver, Driver ka? tricycle. Di ka magkabiyahe, sugod ka lang. Ari, siyempre. SM3, kasulod lang to. Sino ning nakabono si mo? Nonoy. No, ano nga tawagin? Nonoy Longwer, Taga di na sa kuno? Dumagiti. No, long hair. Ano mo ni sa amigo? Kung na pamilya mo man. Migo lang, migo. Kilala mo lang. Driver man eh. Hindi. Construction na. Nung di nyo nihalin ang botelya ni nga, ano? Sa untiyaon, iyang ipabaligyan, para makwarta lang ba, kaysa wasak lang na dias ka ng gawami daw, igad. Mga wasak lang, kung di, magahigko na, way na makuan ba. Nung tapos, nung nagpalagyo ka, paano nga natiruhan to si Nonoy Long hair? Way na ko kabalo na, kaya ako, dito na ko sulod sa balay namon. Tapos, sino nagkanto sa iya? Way kay ko kabalo. Kay, pagkaisa na ako, nugang iasawa, na akong gingabalan, nga kadtua dito, ang yahugangan, nga, tanod man diri. Katuan nyo, kaya ang resikol na ako, nabili na dito. Oo. Katuan ninyo, kay, pabalas, kuan, si Umbo nga, akong resikol, atuwa dito, sulod. Basi niya ganang, ano ni Nonoy ba? Ako lang isa dito sa balay, di, amo na nga, yawan ako dito kuhan, kaya mura ko mo, dumalipungan ko dinagan. Wala ka nakabalo ko nung nagkilanabo na yun. Okay na, okay nagibo ko balo. Nakakuha na ko nga, tawag na si Umbo nga, Neil,
amo to nagawa ko. Ano ko na? Ano ko na pala sa'yo? Ang ba niya pa, dahil padala, ligon ko sa doktor, yung ilang taong pilas. Dalo? Pagpuno? Sila ka buno na? Isa lang, duwa lang gali, diri. Og diri. Kaya ako mangi, kuhan, sa loob na ko dito tayo yung kuhan, kutsilyo. Sa ginagawa yun, yung kaduwa, parte ng sa botilya. Mayo Oh. nga, salo lang ba? Oo. Sige. Amo ng statement action, Bray. Kung action dyan na ito na tiruhan na mo ito nagbuno sa iya. Oo. Galing kami ito Sinunoy nga natiruhan amo ito nagbuno, si mo no? Oo. Boy ko kubalo. Kung yun nonoy, kung longher tong natiruan, amo guro to. Di ba isa kabalo kung nung sino nagbuno sa iya? Di ba ang ginbuno siya? Gani di ba mo kay nagbuno Oo. ka? Sinunoy Ang nakabuno to long hair. sa imo, amo to sinunoy. Oo, nonoy. Amo ito na tiruhan. Amo to natiruhan action, Bray. Oo. Para klaro. Kay, I-check namon kay ang pulis alin di bago lang Aha. naglakat sila sa may ospital subong for follow-up action, Bray dito. Kay pagkabalo namon hindi magatag sang pangalan si Nonoy. Sang iya real name gid sa event sa kapulisan, no? Na ginaayo bisang maipangita. Ginkaton man naman ang balay diri ni Nonoy Longhair kay ina. Aha. Why to sang nagatiner na sila balay. Sarado na aplakyan na lang no sining ni Ronel ang nakita namon aksyon na bribe. Di na pila sa tuwa na iso dyan. Ni Ronel, Oo. ani Nonoy, Nonoy. gina-check pa namon somewhere diri sa upper portion sang iyang alawas ang pilas aksyon na bribe. No mo tong diretso sa iya sa ospital. Aha. Ining si Ronel ya diri sa may barangay hall nag-diretso no. Check naman dito kay follow-up namon, update na kami karon kung may mga additional information ang sining shooting, hacking incident sining kagabi diri sa area sang barangay Estefania, sudad sang Bacolod Action, Bray. Last report gikan sa patrol ng tagibot sa Bacolod Action, John Diaz, nga nagasiling sa tuturan nga maka-aksyon sa kamanyabayon sa Pinas, laboton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line. Salamat Patrol, balita flash report dira sa Barangay Estefania, sining hacking and shooting incident timprano pa ho. Aksyon Firing Line. Ay sus ko nga sitwasyon amo na ni action hands kapigado sa sitwasyon ta, pigaw pang income ta, nagatiniruhay paya kag magbinon-anay. Aksyon Firing Line. Ikon pamatian mong allegation to sang gin-interview sang patrol, medyo natukloran kag intuklod man antong botelya nga nabitbit na igo sa simod tinagtinapungulay dayon. Puerte ya ka mga singki gidya sa aton mga utod. Aksyon Firing Line. Sige, maghalong la 7:17 na sa aton sa nga pagpangalagad balikan tana karon. Kumustahon tato si Nonoy Longhair kaya motong na tiruhan. Why to galing kabalo si Nonoy otong ining bagong interview ta kung sino nagtiro. Aksyon Firing Line. Alangan manilag ka pa tiro imo kay pilason ganaw ni dalagan ka na lang tulutuod kag magpangita bulig. Aksyon Firing Line. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Sige, ang mga balita iya sa national mga kaksyon ti Aryo subong nga adlaw ginlansar man sang Philippine National Police ang gintawag nila nga safe and LE mga kaksyon or secure, accurate kag free kag fair election para sa 2022 nga national and local elections. Aksyon Firing Line. Kabahin sining grupo mga kaksyon o kung gintawag nga kasimbayanan, amo iya ang mga religious group, COMELEC, AFP, lakip ng Philippine Coast Guard kad ang mga community leaders agod mapatumanta kag matigayon ang matawhay nga eleksyon 2022. Aksyon Firing Line. Ang iban pa nga balita sa nasyonal, oy, ang kuano si Presidente Rodrigo Duterte makaksyon gindala sa Cardinal Santos Medical Center didto iya sa San Juan. Aksyon Firing Line. Ini matapos mga kaksyon nga ini siya ang nagpa-check up gid lamang, no? Ang routine niya kuno nga pagpang-check up bala mga kaksyon sa nasambit iyang hospital kay kabaloka na expose ini siya sang ila sining helper or house staff para do ka social connection hands house staff nga nag-positive sa COVID-19 mga kaksyon. Aksyon Firing Line.
expose ini siya sang last pa nga January 30, 2022 pero ginpaidalom sa gilayon sa RT-PCR test sang January 31 kag nag-negative ang resulta. Feb 1 liwat nga ginpatigayon siya sang check negative man gihapon mga kaksyon. Action firing line. Pero tiyan mo na, gindala sa gihapon dito ya sa hospital para sa iya sining medical check-up mga kaksyon. Tiaragin sa litrato, upod ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya sining sidekick. Nga kon ng taon mo do si Willie Revilla, mebla sa panahon ng Robin Padilla sa unabla, si Senador Bongo. Action firing line. Ang iban nga balita sa national, ti subo nga adlaw, pasalamat kita kay nagnubo na gid ang kaso ni COVID-19. Yara na lang sa 8,702 ang bag-o nga kaso. No? Kagang aktibo 153,335, ang patay 54,168, kag ang nag-alalayo subong adlaw 3,377. Action firing line. Didto iya sa National Capital Region mga kaksyon. May ara sang doktor nga nagpamalabag kag nag-alsa ang kilay sini matapos nga ginpalayag o kon ginatinguhaan karon kag ginatun-an ang booster sa tanan nga mga establishmento labi na gid sa mga trabahante mga kaksyon. Action firing line. Ang nagtaas kilay diri kag nagpalayag sa sini hindi pagpabor amo si Dr. Ed Salvana, DOH Technical Advisor Council mga kaksyon. Sunod diri sa kay Salvana, siya hindi pa panahon agod nga magtutok kita ya sa booster shots action hands. Kay nga wala pata gani makatapos sang aton iya nga course and vaccination sa din kadamo pa sang wala na bakunahan sang first dose kag second dose. Action firing line. Gina-endorso malang ini kaginduso ni Presidential Advisor for Entrepreneurship makaksyon nga si Joey Concepcion. Hambali Concepcion, siya iduso tana ang pagpabooster sa tanan nga mga ara nagatrabaho kag nagasulod on-site nga mga trabahante posible kay ta mga establishmento mo. Tinag-react diri si Dr. Salvana, siya katemprano pa sini. Action firing line. Suno ni Salvana, siya unahon tanay tapos ang pagbakuna sa wala pa na bakunahan. As of today, may ara pa lang sang 56.8 milyones or 556,800 million ka mga Pinoy ang fully vaccinated mga kaksyon. In short, layo-layo pa kita sa 77% nga target agod malabot ta ang herd immunity diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ambot kung ano gid ang ginadali nila sa vaccination, ako nakit-an ko sa palayag ni Dr. Salvana, ako na husto ang iya sini nga pananaw, siya kalayo pa, dira lang taanay sa mga way pa na bakunahan, kay base bala maabot ang panahon action hands, nga madula na malayang sa dalayon ining si COVID-19 mo. In fact, gani ang Pilipinas subong, nagatuon na sila kung paano ipatigayon ang exit iya nga pandemya. Nan, kag makadto na kita sa pinakasimple na lang nga mga ini nga tawag nga epidemic abi or endemic abi, amo nang ginatun-an subong pasang Pilipinas na or pagatun-an pa lang nga amat-amaton tanadula nga magwa na kita sining pagkapriso ta sining pandemya nga ini mga kaakson. Action firing line. Tingasagi na gitaya ka tutok sining bulo booster nga iniman kay tiway pamanta kani ka lapnagid sa bilog nga Pilipinas kay damo paway nakapabakuna. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon are kundi sa Pebrero 14 sa pag-intindi naton magaumpisa na gid iya ang ginatawag naton nga pagpabakuna sang aton sini nga mga kabataan nga nagaedad sang 5 ka tuig tubtob 11 anyos mga kakson. Action firing line. Kaya ini preparation na ini most likely mga kaksyon sa pagbukas sang klase sa 2022 and 2023 nga school year. No? Kwan ini, preparation na ini para nga pagtapos ta sa sini nga 2021 and 2022 school year.
ang next nga step sa himuon sang Department of Education and DOH nga kung mabakunahan na ang halos pila ka milyon nga kabataan halin sa 5 ka tuig, maka-eskwela na sila face-to-face mga ka-aksyon. Firing line. Kag hindi na limited or kung limited gid man hindi tamaan ka jutay sang mga estudyante kay halos na bakunahan na. Now, ang target date mga ka-aksyon sa pag-umpisa sining vaccination sang 5 to 11 years old sa mag-aabot na nga Pebrero 14, no? Kwan ba? Valentine's Day ba? Madinuguon nga adlaw? Action firing line. Madinuguon nga adlaw. Are ang istorya. May ara sang duha ka Iloy action hands ang nag-file sang petisyon didto iya sa Quezon City Court nga nagaayo sa gobyerno ilabi na gid sa Department of Education o kon Department of Health nga hindi pagdayunon ang vaccination program para sa mga nagaedad sang 5 ka tuig tubtob 11 mga kaksyon. Action firing line. Ining nasambit mga kaksyon nga mga ginikanan kuano ang isa diri former ABS-CBN reporter. Oo, kaya ang isa diri amo man ang isang gintawag sa ngalan nga si Girly Samonte. May mga kabataan nga nagaedad sang 7 tubtob 9 anyos mga kaksyon. Action firing line. Ang ila sini nga paglantaw diri mga kaksyon ngati nakulbaan sila bangod sa nagkalahinabo sadtong nagliligad nga ding vaksya vaccine rollout mga kaksyon. Amo ning ginsight sang suppose nga basi adverse effects nga ma-eksperyensya sang mga kabataan ilabi na gid sa nagkalatabo to sa nagligad. Action firing line. So diri mga kaksyon ang DOH wala pa man niya makasabat sa siri nga mga tinion. No? Kita nyo to, batian nyo tong divaksya nagligad. Wala pa gid to sa may nagsalalabat sa sadto nga mga kaso kadamo-damo sang nagkalamatay pero daw hindi pa gid man to na pamatud an action hands no nga nagkalamatay nga mga kabataan to sa dingvaksya gid bala Action firing line. o kon may ara sang lain nga ginabatsyag mga kaksyon. Action firing line. So diri sa aton sa syudad sa Bacolod ang Barangay Estefania nakaplastar na sa palaabuton nga vaccination program sa Pebrero 14. Pero as Bacolod wide, ano ayhan ang sitwasyon tadi subong? Damo na bala sang nagpalista? Damo na bala ang nagpa-schedule ngati kami mapabakuna kami? Oo, ang amon sini kabataan para at least ini sila may ara naman sang proteksyon sa ila sini kaugalingon. Action firing line. I-check naton abi si City Admin EOC Kwan abi volunteer abi former city administrator Ang no regarding sini kon ano na ang preparation diri subong kay subong ari na kita sa 3 isa ka semana na lang ho dason nga semana umpisa na ini damo may nagpalista na bla o kon anong sitwasyon may mga reklamo man bala ayhan diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Action firing line. May nagpalambot naman ayhan bala sang reklamo, may ara kita sa kabudlayan sa pag-ayo sining mga ginikanan mga kaksyon, no? Angot sining vaccination program sa mga 5 ka tuig tubtob 11 anyos. Amo man nang aton mo, no kay didto ining duha ka mga Iloy mga kaksyon nag-file gid sang reklamo mo ngati hindi lang anay pagpatigayunon ini. Ang isa, na-mention ko na sa inyo nga reporter sang ABS-CBN before, maybe may ara siya sang ideya angot sa tong dako kon natong nagsikat kanagkon mga dingvaksya bla. Online sa firing line. Sa aton sini nga linya sa Baron Taanaya si Ma'am M. Ang subong nga gabi apisar sa iya sini masako nga mga inuras. Ma'am, may gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod. This Action Brian Morden.
Mayong gabi, Action Bry. Mayong gabi man sa mga nagapamati. Subong. Aha, salamat gid ma'am. Dito sa Quezon City may ara sang duha ka mga iloy or ginikanan nga nagpalabot sang reklamo sa Quezon nga kon pwede hindi lang anay pagdayunon ang pagbakuna sang nagaedad 5 ka tuig tubtob 11. Diri sa ato ang ilang ginakahangawan ma'am ato natabo nga ding baksya bala last many years ago na nga may nagkalamatay bindo nga tidway pagidman to mabalaan kung ano gid ang mga rason sa to. Pero diri sa aton sa Bacolod so far ma'am, kumusta ang aton nga listahanay kag kumusta ang interest ng mga ginikanan nga bakunahan ang ilang kabataan ma'am? Right now, diri sa Bacolod, ang aton mga ginikanan sang 5 to 11 years old, nag-amat naman sila Action Bry para register sang ilang mga kabataan in preparation sa pag-launch naton sang rollout sang ining COVID vaccine sa February 14, Valentine's Day. Aha. So, ang aton naman niya ginahimo sa local government, diri sa siyudad ng Bacolod, kag sa lugar naman, diri naman niya sa part ng EOC kag COVAX, nag-prepare kita sang aton nga mga vaccinators kag ang aton vaccinating team nga ma-assign para sa 5 to 11 years old. Kaya may special training course gid ni nga ginpreparar ang NVOC, ang Aha. National Vaccination Operations Center sa Metro Manila kag Aha. ang DOH nga gin-attenan na sang aton mga vaccinators Action Bry. So more or less preparado na kita. This coming Wednesday, isapol namon liwat ang aton nga vaccination team nga ma-assign diya specifically para sa aton 5 to 11 years old nga vaccination. Aha. Ma'am, sa inyo sini nga paglibot kag pagkuha sang pulso sa mga ginikanan, so far may ara gid man sang hesitation ng iban or may ara gid man naghambal nga hadlok kami sa amon kabataan nga bakunahan ma'am diri sa aton sa Bacolod? Pero, bilang ginikanan, siguro may ara man ng mga amo sina. So far, ako personally, wala pa ko may nasugata man sa amon nga paglibot-libot, pagkampanya for vaccination. Wala pa man sa may nagambal nga hesitant sila. In fact, it's the opposite. Ang kalabanan niya nga nagalabot sa akon is nagapamangkot kung saan o naging start ang vaccination sa aton mga kabataan. Kaya kung tanawon ta subong ang pattern Action Bry, like unlike sa first and second naton nga mga surge sa cases, ang kalabanan di kaigo are senior citizens, mga may edad din. Yes, correct. Subong ang sa Metro Manila, ang nakita nila kabataan naman ang gina-target ng COVID, especially sining Omicron. Kaya ang kabataan amo ni sila ang hindi pa vaccinated. Young children, amo ni silang nabilin sa population tanga unvaccinated. Kaya for example, diri sa aton sa Bacolod, 131% ng aton target population fully vaccinated na. That translates to 91% ng aton total population. So kadako naging na percentage ang aton vaccination coverage. Ang nabilin na, kung 91% kitabot sila yun, 9% ng aton population ang wala pa nabakunahan. And that represents the numbers ng aton mga kabataan kay ang mga hindi bala eligible pa for vaccination. Okay. So diri sa aton subong ma'am, pilang target tadi gani mga bakunahan kag pila na ang ara sa lista ta more or less? Ang kabataan subong sa Bacolod nga nagaedad 5 to 11 years old, ang projection sa aton City Population Office projected population isang 5 to 11 for 2022 is close to 80,000. To be specific, 79,781 ang aton 5 to 11 years old ng mga kabataan Action Bry. So out of that, ang ara pa lang sa aton naka-register na din tag-ara na sa aton database na nag-indicate na sila, signify na sila nga luyag sila magpabakuna or ang ilang mga ginikanan nag-signify na gusto sila magpabakuna. Ara pa lang sa mga 5,000 plus out of the 79,000 Action Bryant. But gina-expect na namon nga ang batasan lang naton nga
magambal gani ang pa-register ka, why hindi magpa-register pero kunara ng bakuna madinatok na sila dayon to sa vaccination center. Aha. Kag magpila kag magdinotok. Mhm. Okay, so kabay pa no. Sa imo mga experience imo nga paglantaw bi ma'am bilang isa ka nurse sa profession abi, may nagakahangawa gid abi no. Kung kisa may ara nagambal nga pag-inject sa amo ni nga bakuna baw naglain gid ang matsyag ni nakon or ni amo ni ginhilanat gid ko sa kabataan ta nga 5 to 11 ma'am ayhan hindi ni mabulubog at gid man sa ila ma'am sa paglantaw ma'am. Well, laini ang formulation, Action Bright. Remember, laini siya yung mas ni siya mas gamay ang Lower dosage. siya. First of all, lower ang Aha. dosage. Aha. Sini. That's why lain ang labeling sinisang mga vaccines Mhm. na paggagamito sa 5 to 11. Kagamo man yung rason Mhm. na only those who have completed the training ang allowed nga mag-inject sa 5 to 11 years old, I Action see. Bright. Aha. So we are expecting, kabalo man tanga ang amo na nga mga edad ng mga kabataan, nagatantrums pa na iya. Mhm. That's why ang aton plano, ibutang ka na sa eskwelahan ng aton mga venue. May ginapreparar kita 3 ka sites for vaccination sites. Hindi Aha. lang hindi ko pa ma-announce subong kay wala ta pa nakuha ang approval Mhm. sa mga eskwelahan. Pero eskwelahan ni ato timuon kay mas manami na kay ang classroom naka-separate. Kay kabalo ka dasig bala ang mga bata may mabatian sila nga gahibi abi nila may hindi Mhm. naman naman to inject kay abi nila sakit or Sakit, kay mhm. tantrum lang ang bata. Mhm. So mas mayo kung separate classrooms, Aha. himuon pa nga ang aton vaccination area. Aha. May ara kita nga separate waiting area para sa mga nagahulat pa nga mabakunahan. Aha. Dito So, sila hindi sila ma-influence sa Mhm. mga kumera na nagahibi. Kaga natural ina Action Bright, kung Mhm. ikaw Iloy, pareho sa akon. Sang gagmay ang kabataan ko, may mapilasa na sila. Matsal ko daw ako nang ginabuno. Oh, correct. Kasi correct. gamay na nakapilas. Amo ginaiya, medyo OA ka kung ikaw parent, ikaw ang ginikanan. So hindi ginamadula ang mga pagkangawa. Pero tanawon ta, Mhm. ang ano naman ang matabo kung hindi sila makakuha sang protection. Mhm. Pag ma-expose sila, for example, sa mga bago nga variant. Subong may ara naman sub-variant ang Omicron. Wa Mhm. ipatakabalo kung ano naman na siya magiging epekto sila. Mhm. So, ang tanawon tada is to give, amo na ginahambal sa gina ni Secretary Duque, kay ari di sila nga 3 kaina, ni Secretary Galvez, kag ni Secretary Dizon, na ang population protection. Wala na sila gawa ga usar sang herd immunity nga phrase, kay it would seem nga hindi na applicable na sa subong, kundi ang ila ginagamit is population protection. Mhm. Okay. So dito sa national ang iban to nga preparation ara sa hospital gid if in case gid man. Diri sa aton although di mo pa ma-mention ma'am ini hospital man ini or separate lang taya. Mhm. Ang aton classroom, eskwelahan. Eskwelahan. Sorry. Wala ko nabatian kay. Eskwelahan, may 3 Mhm. kita ka sites nga gina-prepare subject to the approval sang ang administration sang ining 3 ka eskwelahan. Mhm. Okay, the same man ma'am no ang inyong preparation, ambulance, doctor, tanan kon if in Yes. case gid man kompleto kita gyapon. Mhm. Yes, correct. Kaya para tanan ang mga preparado kita tanan. Kaya ang pinaka-importante, ang vaccinators Aha. nga ma-assign are already those who are trained with para sa typically sa 5 to 11 years old. I see. Amo mala na. Ma'am, lastly ma'am, kumusta sa buong Bacolod ma'am? Do naganubo ang aton sini nga cases ma'am. Do pila na kaadlaw nga medyo nagkulokalma siya. Mhm. Thankfully, sakto na ang word, nagkalma ang aton cases subong. Aha. Nagapanubo. And hopefully, magpadayo na gid. And that would only mean, Action Bright, nga nakalampuwas na kita sa peak ng ining nga surge. Kag hopefully, hindi na magsaka liwat. Ang ginapabantayan lang sa aton subong sang IATF, sang DOH actually, ang pirmi na nila, ginaulit-ulit, ginabalik-balik, Mhm. nga pahanumdom sa mga LGUs, bantayan gid ang hospital
utilization I rate, see. Aha. capacity utilization rate. Mhm. Kaya mo na lang ng indicator, subong nga ginabantayan, Mhm. kung ano ang kung ano ka severe ang effect ng surge Mhm. or pagsaka ng cases sa isa ka area. So kung may pagka-problema gani ang capacity sa mga hospital, dira amo na nagahalin ang dako man nga mga problema kag challenges nga ginaatubang sa local sa national government. Mhm. Bisan sa Metro Manila, subong wala masyado sa may gina-ICU. Amo man na diri sa aton. Actually, damo sa cases, damo nagka-positive. Pero ang observation na do common colds lang, do flu ang mga symptoms. Wala na sang pareho sang nagligad na surge na once mag-positive, laban-laban ka hospital. Pagka-hospital, nagagrabe, may intubate. Subong wala na masyado Why sang na? may nag-undergo sang intubation. Kagato ba lang sala ta kay base maubusan ta bala oxygen nga supply, ma'am, no? Nagligad. Yes. Yes, Aha. amo gito. Wala labot nga wala na kwarto sa mga hospital. Aha. Naubusan pa kita nag-shortage pa ang supply ng oxygen. Amo to makakululbaan din sa tanan. Sumunod ka And symptomatic. thankfully wala na. Subong nga we have sufficient supplies ng oxygen. We have sufficient number of rooms sa mga hospitals pa naton. Aha. Kaya ang aton ng mga frontline healthcare workers, Mhm. although may ara man sa ilang nga nag-positive, Aha. but we still have enough of them nga ara sa mga hospitals. Aha, nautod si ma'am na kwan ba imbis manog tapos na ta. Action firing line. Na putol action hands imbis man na babay na ko tani sige balikan ta siya. City 40 Action Radio Philippine Standard Time. Nabatian yung palayag ni Ma'am M. Bagolang ang i-inject sa kabataan hindi gali pariho kadamuon. Sige, balik sa imo, ma'am. Mhm. Yes, sa nambal ko nakagina Action Bright, Mhm. ang aton mga hospital workers may mga nagka-carry infection man, may ara man sa ilang nga naga-breakthrough infection, meaning nakaagi na sila vaccination, naka-booster na, pero naka-infect pa, no? Nagkakalapnan. It's because of their exposure tungod na nga sila ang naka-expose kaya everyday sa mga pasyente nga unknowingly ang iban wala pa na test could be positive kag makahatag sa ilang infection, but ang importante nga may ara pa kita sufficiente, there is still a sufficient number of healthcare workers nga ara sa mga hospital at sa aton mga hospital wards and COVID rooms. Aha. Sige. With that, ma'am, salamat sa imo sa nga pagpatag ang serbisyo tonight. God bless aton tanan. Stay safe, ma'am. Thank you, man. Action Bright. And God bless sa tanan ng mga nagpamati. Subong kag sa tanan gali Action Bright ng mga aton law graduate na manugkuha sang bars of watch. I wish them all good luck. And Yes. we are including them in our prayers. Sige. Salamat, ma'am. Action firing line. Iyo si volunteer Makaksyon, Ma'am M. Ang. So muna, ang in-mention niya, parte sa mga kabataan. Prangkang istorya, subong lang ko kabati nga ang kadamuon gali isang i-inject action hands sa kabataan, hindi pariho sa may pariho sa aton nga mga adults. No? Bugat gidman mo, mabulo bugat siya, ipanubuan sa iya kabataan. First time ko nakabati subong nga gabi, ina maka-add-on sa pang duha-duha sa mga ginikanan para sa inyo sining mga kabataan. Action firing line. Kay todang iban damo sa bugatan ang abaga, medyo nagbulubat siya gidman 2 to 3 days, ang iban 1 day lang. Pag inom nila sang daw makadula lang sa init sa lawas nila, tinakabulig man dula man dayon. Action firing line. Kati lain galing resistensya sa kabataan ta mo, no? Lain ang resistensya sa kabataan ta. Anyways, temo tong in-mention ko kay ining duha ka mga ginikanan nga nagreklamo dito sa Quezon City nga kon pwede hindi anay pagpadayunon, no? Ining 5 to 11 tilang tawon ta kon paano ni talupang don sa kuan sang korte. Action firing line. Kaya ginakabig nila ini nga unconstitutional mga kaksyon. Porte, no? Ini sila part lang na sang ila sini kahangawa ket ni kabataan na amo lain pag impact sina mga kaksyon. Action firing line. Pagbalik ta karon dugay sa aton sini nga pagpangalagad, balikan ta karon ng patrol no sa pag-follow up kag check taman sa Action Marlon karon kag ibalita taman sa inyo ato gining patay sa Victorias. Dugay naman sa may pamahog gigali sa kabuhi niya
kagang iya sining nga asawa ginbilinan niya na sa pagbantay sa kabataan nila. Action firing line. Karang pagbalik tayo ni nga bayan sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Maayong gabi sa mga tagpalamati naton sa live. Christine Minies Villalubos, Elvira Hilugo sa Charito Heights, Granada. God bless. Athea Kim Iriman Araman. Si Maria Lea Marabailes Banaglorioso sa Camilla Bacolod South, Barangay Tangob, Homa Lomina. Love Castellanes, taga-monitor man, still watching from Basak, Himamaylan City. Rofi Libran, good evening. Hel Javier Araman, naga-monitor sa Gradstone, Australia. Thank you and God bless. Neneng Grate Araman, Jean Oisisir, Vida Abaw, Imbong Jocampo, sa Maaw. Des John Piliunes, good evening Sumbray, monitor lang ko di sa NCR. Kumusta lang taga si Palay Siri kag Piliunes family, more power action radio. Salamat. Dining alojamiento sa Antipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw gid. Tuto Than, naga-monitor man, ginagreet niya lang si Kumari Vanessa kag Kumari Jinky, salamat gid. Milili Oligo, si Melchor Hamilano. Evening, Sumbray, I'm watching here sa Caribbean Water Park, Golden Field. Bao, salamat gid, maligo tada. Greet lang wife Nel kag my son Toto Carl, salamat. Milili Oligo, ginagreet niya man si Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Matt Mayo, Jinky Dayolagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Melvin Peñafiel, Aprik Mandiuya. Araman si Arlene Carbrillos, naga-monitor upod kay mother-in-law niya, Barangay Minoyan, Shinda si Magwan Murcia. Maayo lang ang pagpanyapon dira, love lots. Barayo Gare, Nilni Realista, ako gani wala pa nakapabakuna or wala vaccine. Good evening, Sumbray, monitor lang. Aileen Mijares Araman, Georgia Gargasira, naga-monitor man upod sa sister niya BF Anita Puentebella sang Takuling. Si Angela Gayondato, evening Sumbray, Brian, hindi ko bagpasugot bata pa, hindi gani kasarang tigulang bata pa. Dory Hison Araman si Burley Anuales, Melchor Hamiliano or Hamilano, si Lorna Diligencia, Liberty Biniten Ubaldo, Virgil Pinda sang Celine Holmes, God bless, Idilao sa Victoria's with Nana Isabel, Aimee Di Vinegracia sa Barangay 16, Vivian Fernandez Sabio Pabilio sang Talok, Bago City, Shane Antoniak. So, Bri, good PM da, watching New Jersey pa, Tamyaw Kulang, Family Lipania. God bless. Haraman si Joby Monares, Inday Plaza. Okay. Romel Riales sang Country Homes. Salamat, Ged. Sige. Thank you, Ged. Balik ko dugay-dugaya. Ma-relax lang ang puwak ko. Las 7:47.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo
Kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio, kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw magluton, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, Kay BBM gid ko amo ni na hindi si BBM mag-attend sa KBP forum Yogs amo ni klase presidente botohon nyo ay panaguan ya kita galiya kung may problema ang aton nasyon. Ang mahambal boto kamo maski sin-o na kandidato na pagka-presidente hindi lang si BBM. Kita mo lang na. Actually, si BBM, boss, hindi siya magtambong. Hindi siya mag-intraction hands. So, kung pag-intindi ko, do ikatatlo na ni nga pamalibad ya. No? Una kay Jessica Soho. Ikaduha, iyasang Jim A. Mangyapol nga dito sa Metro Manila. Kag boss, ikatatlo, iya nagidya sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. So, waay man hindi man siya gihapon. Ang alibis niya to sa kay Kwan or alibay niya kay Jessica Soho kasi Jessica Soho Action Hands suno sa iya bias kuno klase host sa TV. Action Firing Line. Pagkatapos ikaduha ilan ni Mel na mga sikat nga mga broadcaster man to sa isa ka radio station sa national. Pero nationwide man niya ka Jim A man, di ko lang pag-mention. Lapit na tong adlaw nga interviewon siya, nanawag ang tawo niya sa office. Kag naghambal nga si BBM, budlay i-contact ato sa Davao City Action Hands. Tikon signal ang paghambalan, Davao, wala nakaubusan signal. Dato pa lugar sa presidente na. Action Firing Line. Boss, wala na naman siya. Ahay. Ti daw, ang imo mga botante, Sir BBM, kaluoy, mani, gahulat, manis latani, kung anong imo nga mga palayagman sa mga issues, sa Pilipinas, sa mga issues outside Philippines, anong dapat nga mga plataforma di gobyerno, ti kanugon, no? Kadamo pa naman BBM, dis Negros Occidental, no? Kag Bacolod, no? Purtis pagkadamo, di. Ti dapat, sa sina pa lang, insakto ni nag-text sa ato, no? Halin sa kay Kwan, Mayo ni sa 1387, hambal niya BBM, gid ko mo, pero do hindi siya mag-attend sa KBP forum mo, Yogs. No? May Yogs pa siya, siya ni klase presidente botohon nyo panaguan niya taya kung may problema at ang aton siling nga nasyon may punto niyo. Salamat gid sa imong nga text de pero nakasalalay gihapon sa inyo mga kamot kag pagtuod dira mga kaksyon ang mga pagbuton nyo sa plabuton nga eleksyon. Action Firing Line. Si ang iya nga vice presidente way man ko black bati man si Inday Sara Duterte mayor sang Davao makaksyon. Duway ko kabati sa mga interview so. Sige lang ba temprano pa man no? Mayo tani dalagid lang. Sir, mangkot lang kami ngayo may waiver how before ka wait ko daw sa nagligad pa man nga kwan nga pamangkot ni do nasabat ko rin sa ligad lipat na ko magkwan. Ang gina-interview mo sir tama na ka liar. Ba liar? Isa lang na sila ka tinain ni Doki. Doki. Nugay gid kamo padala-dalada kay mga demonyo. Uy, hindi ni blaman naming hambal mo sir nga demonyo ni sila basi mabalikan kan isang ubra mo. Action Firing Line. Kung hindi ka magpa-inject sir, hindi lang paghambalas lang nga demonyo kay kabudlay na nana. Action Bryce subong nga tiyempo damo na trangkaso. Sa subong nga eleksyon, damo manig tinaghol ang resita sang politiko. Alope ba o pertigid ka epektibo? Ano ning alope man? Ay, oo, tawag nila kay Albi si alope. Hindi nyo na pagtawag alope. Tamyaw ko lang mads ni kag pinalangga si Boy Tigulang, Boy makaluluoy niya, agsobray. Tawagon tang tao sa matudtuod yang ngalan Mabuto makamo kon hindi respetuhon taning mga ngalan nila. Action Firing Line.
Ato mga suna, may mga mangkanor, ang butsingon na si Duterte na mo, India. Presidente, na respetuhon ta na. Kung hindi ka mo pabor, hindi lang. Hindi talang pag i-damulayon, kag i-bully ang mga ngalan nila, kay may mga ngalan, mani sila. Action firing line. Sige, no? Kag ini mga opisyalis na nila sa gobyerno, no? Pwede ta sila criticize, action hands, ang ila sini nga mga hindi manami nga trabaho, no? Kung pananawon yung performance sila hindi good, pwede ta sila criticize based on kung ano nakita nyo da. Pero kung patingalan nila pang islan nyo sa mga demonyo, mga kung ano, hindi na na, ha? Laway na nakatama, mabudlay na na, kay masakit man na. Abin yung kaso nyo sina, kuan mo ginapangliwat mo ngalan, ginamarder nyo ng mga ngalan, sala na ha, hindi nyo pagsagihan. Action firing line. Sige, daligid lang kay Ariho, bulutuhon man mati ka mo ni siya, kay base mabutuhan nyo man depende sa inyo. Pamatian ta si Sir Alan Peter Cayetano, be. Oo, kay kuani siya mo. May ara man sang plataforma de gobyerno nga pamatian ta sa mga gabi. Hanot, action hands. Nasa linya natin ngayong mahabigan isang Kristiyanong leader, abogado at veteranong mambabatas na pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino dahil sa kanyang integridad at sipag sa kanyang trabaho. At sa loob ng halos sa 3 dekada ng paglilingkod sa bayan, naging panata niyang humanap ng paraan para sumaya ang bayan. At bilang cabinet secretary, 4-term congressman, 2-term senator at speaker of the House of Representatives, ipinaglaban niya ang karapatan ng pinakamaliliit at pinakanangangailangan. At sa ilalim ng kanyang liderato bilang speaker, naipasa ang Bayanihan 1 at Bayanihan 2 na nagbigay ng tulong sa mga apektadong sektor at nagpalakas na ating laban kontra COVID-19. Ngayon naman ay isinsulin yung mabigyan pa ng 10,000 pesos na ayuda ang bawat pamilyang Pilipino para makabangon sila sa gitna ng nararanasan nating pandemya. Ang binabanggit po natin, walang iba po kundi ang Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker, Senator Alan. Good morning. Magandang umaga, Deo, sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa DZRH TV, lalo po mga OFW nating kababayan and sa Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat sa oportunidad na to na makakonect sa ating mga kababayan. Ayan, good morning, Speaker, Senator, sir. Alam po niyo, Senator, ilang buwan na lang po ang natitira sa Duterte administration. At bilang dati niyang katandem, ayan, abay, kukunin namin yung may papayo sa kanya bago bumaba sa kanyang tungkulin bilang presidente ng bansa. Senator, ayan, kaalyado kayo ng Pangulong Duterte, ngunit mariin ninyong tinututulan ang ilang issue na mainit ngayon. Yung halimbawa, ayan, yung issue ng isabong, ayan, ngayon naman ay hinihingi nyo rin na ibito ng presidente ang controversial na vape bill. Bakit po ninyo, Senator Alan, tinutulan ang mga ito at hinihingi ninyo na ibito pa ng Pangulong Digong Duterte? Bakit, sir? Well, Deo, di ba, ang responsibilidad naman ng gobyerno is to do good and prevent evil. So, basta't may mga addiction, hindi natin ginajudge ang tao, maging sugal yan, alak, sigarilyo, pero kailangan nire-regulate ng gobyerno. So, ang sinasabi po kasi nila, less unhealthy, ha? Hindi po more healthy, ha? Kasi unhealthy talaga ang nicotine, So, less unhealthy daw ang vape at e-cigarettes. Ang problema, kung yun lang ang argument, bakit yung edad na 21, ibinaba nila sa 18? So, 18 years old, pwede nang bumili. Samantalang dati, 21 anyo. So, ibig sabihin, tinatarget ng mga kumpanyang na gusto maging addict tayo sa sigarilyo at nicotine, yung mga bata, no? A new wave of generation to. Pangalawa, alam naman po natin na galit ang Pangulo dun sa mga iba't ibang flavor kasi nung na-invento to at pinag-halo-halo yan, ang dami pong naihalo dyan na nakakasama sa katawan. So sa Amerika, more than 10,000 ang pinagbawal na flavors. So dapat FDA yan, Food and Drug Administration. Nangyari, Deo, inililipat ng Senado at Kongreso sa DTI. Yan. So yun nga pong nilalagay lang sa ilong na
na home kit ng COVID, galit na galit ang FDA na wag daw bilhin kung walang FDA approval. Tapos sisingot tayo ng ng vape. Ang mag-a-approve Chemical. ay DTI. So yun po ang dahilan. Yun po ang dahilan kung ba't pinabidito po natin. Ayan. At isa pa, Senator Alan, yung isabong, ha? Alam po yung ang daming nalululong sa naaadik sa sabong at yung iba nangungutang na, yung iba dahil hindi mabayari utang, may pulis pang nagsuicide, Senator Alan, sir. Well, one point lang doon, Deo. Dapat, kung ano lang yung credit mo, yun lang ang pwede mong isugal. Kahit sa mga bansa na merong pong e-casino, kung ang nasa loob ng digital wallet mo 5,000 hanggang 5,000 lang. So nagtataka ako bakit pong merong polis na bawal dapat sa sugal. Bakit po may bata na bawal dapat yan sa isabong. Nakakapangutang ng 300,000, 500,000. And then may nababalitaan din ako na may enforcement unit na po yung iba. So whether yan ay official o hindi, no? So sana po kasi katulad ngayon, no? Kailangan yung ayuda, kailangan po yung Bayanihan 3, kailangan po napakaraming deal. Pero ang inuna ng Congress yung isabong at saka yung e-cigarettes, no? So sana naman po, medyo ngayong pandemic, huwag tayong mag-take advantage na yung mga yon ang unahin kasi hindi makakatulong sa ating kababayan. 5 million na daw po ang nag-iisabong Deo, at yung iba dyan ay mga OFW. Di bali na po yung kaya nilang i-regulate yung sarili nila. Pero yung iba po talagang nababaon sa utang dyan. May mga brad akong medyo tumatay din dito sa isabong, Senator Alan. Nagulat ako, ha? Ayan, habang pinapanood namin, yung sa meron, walang every 10 minutes yata, every 5 minutes may sultada, may sabong. At nakita ko yung mga pusta. Sa sabungan, 5 million ang pusta sa loob lamang ng ilang minuto, Senator Alan, sir? Yeah, sa sabungan at saka sa casino, regulated yan sinong papasok, ilan sultada, at pwede mong tawagan yung casino o yung yung sabungan pagka na-addict yung isang tao diyan. Pero diyan sa internet, sa cellphone mo, pwedeng nasa CR ka, pwedeng nasa eskwelahan ka, pwedeng nasa simbahan ka. Akala nung iba nagpe-praise the Lord ka, yung pala nanalo ka ng malaki, di ba? So napakadelikado po pag sa internet yung sugal. So yun po ang aking, hindi ko po tinatanggal sa tao kung gusto niyo mag-mahjong, mag-tong eats, nasa sa inyong desisyon yan, gusto niyo mag-casino. Pero pagka ginawa niyo po sa internet, medyo mabigat. No? Of course, if you can avoid it altogether, why not? But yun nga po, sa internet, medyo delikado po talaga. At saka, Senator, international to, worldwide itong pustahan, ha? May kilala akong, parang ahente. Aba, yung isang tumatay sa kanya, meron sa Amerika, meron sa Mexico, ganyan. So, paano natin, although na ito may franchise niya, paano natin malalaman kung magkano talaga ang kinikita nito para mabisan natin ng tama itong isabong? Ang dami pong hindi masagot talaga ng PAGCOR pagdating sa regulations kasi nga wala pong franchise tong mga to at bigla na lang pinasok ng PAGCOR. So katulad nun, sabi nila hindi pwedeng bata. Pero kahit on the air, Deo, subukan nyo ngayon na mag-create ng account. Pwedeng mag-create ng account. So maraming problema dito, pati sa money laundering, pati po sa enforcement. So I'd like the government to look at the regulation side, di ba? So may mga bagay tayong pinapayagan pero i-regulate mo pa rin. Like, katulad sa casino, hindi naman lahat ay pwede sa casino. Marami pong bawal sa casino, di ba? Ayan. Anyway, Senator Alan Cayetano, sir, ayan, dumako naman tayo sa mga magaganda nga. Para hindi lamang puro negative. Sa mga gandang programa po ng Duterte administration, Senator Alan, sa tingin po ninyo, alin po sa mga ito ang dapat ipagpatuloy at alin naman ang dapat itigil ng susunod na magiging administrasyon? Senator Alan, sir. Well, kaya ko nga gusto Deon na talagang dumami ang debate at mag-participate lahat ng kandidato. And of course, kaya ako nagpapasalamat sa DZRH na nakukumbinsin nyo mag-attend yung mga presidentiable. Kasi importante po, hindi tayo nanguhula, di ba? Alam talaga natin kung anong ipapagpatuloy nila at anong hindi. So I think everyone agrees naman na yung build, ituloy yan. Everyone agrees na yung anti-drug, ituloy. Pero ayusin ng konti kasi dapat wala talagang killings o extrajudicial killings at dapat talaga may rehab. I think yung ginawa ng presidente na i-prioritize ang mga OFWs, no?
tuloy yan, and of course yung gains natin sa tourism, no? Kaya nga medyo binabantayan ko talaga yung isabong at saka yung e-cigarettes kasi kung kailan matatapos yung administrasyon, kailan po pinapasok yung mga yan. Ang sabi po ng Pangulo, pinayagan lang yan dahil walang pondo ang gobyerno. Kaya nga po, kung bibigyan natin ng 25-year franchise, edi kahit may pera na ang gobyerno at tapos na yung COVID, nandyan na naman yan, di ba? So ako, gusto ko talagang itanong lahat yan sa mga presidentiables din. Anong itutuloy nyo at anong hindi? Pero definitely naman, hindi naman perfecto ang ating Pangulo at ang kahit anong administrasyon Deo, di ba? So kahit dun sa mga ipagpapatuloy, kahit sa build, agree ako na build more hospitals, build more schools dahil nga sa COVID, hindi pwedeng tabi-tabi ang mga estudyante. Ako din, I believe na build more outside Metro Manila. Hindi panay Metro Manila. So marami pong dapat ipagpatuloy pero maraming adjustments ang pwedeng gawin based on the lessons we learned in the last 5 years. Ayan, any specific po na na mga project ang dapat ituloy ng Duterte administration? Yung kampanya sa droga, Senator Alan, yan na isa sa mga battle cry ng presidente nung kumakampanya siya, pero hindi po totally nawala ang drugs at corruption. Well, dapat talagang ituloy yung anti-drug. Pero ang daming area na dapat palakasin at ayusin. Tama ka dun sa anti-corruption. Hindi sapat na ang presidente anti-corruption. Di ba si Lee Kuan Yew, ang dami niyang sistemang inilagay. Katulad ngayon, hindi malaman kung ano na sa loob ng salin ng mga opisyales. Ayan. So tama ka dun, Leo. Maraming dapat ipagpatuloy pero dapat himayin. Paano mo to ipapagpatuloy and how do you make it work? Ika nga, di ba? Ayan, okay. Senator Alan, sir, ayan, ano po ang message natin sa ating mga Deo, kung bayan? may bubwit sana lahat ng ombudsman at saka mga media, walang problema yung corruption. Problema, nakupo mo lahat ng bubwit sa ating bansa. Anyway, totoo po yan, Senator, nakadismaya rin kung minsan. Anyway, Senator, sir, ayan, ano pa yung mensahe sa ating mga kababayan? Well, again po, makinig tayo sa news, supportahan natin mga media man, katulad po ng ginawa ng RH na nandyan po ang mga presidentiables. More information, less mistakes. The better informed we are, the less surprises sa mga leaders natin in the next few months. We will decide, they will be our leaders for the next few years. Magandang umaga po ulit at maraming salamat. God bless you po. Thank you very much, former Senator Alan Peter Cayetano, dating House Speaker at dating Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano. Thank you and good morning. Action Firing Line. Las 8:22 mga kaksyon, buwas nga adlaw monitor kamo diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Las 9 tubtob las 12 sa udto. Kay may ara sang Presidential Forum man. Buwas nga adlaw yan sang kapisanan mga broadcaster sa Pilipinas. So pamati gid kamo kay may mapulot kita dira kag sa mga interviews sa mga presidentiables naton kag vice presidentiables naton. May makuha kamo dira kag dira makahuna-huna kamo kung sinong deserving nga butuhon ta sa May 9, 2022 nga eleksyon. Action Firing Line. Kag hindi ta sagi lang ya pamati ko galingon ta nga ti inang butuhon ko sa muni kay lapit sa akong tagipusoon, si amuni kay sagad mag-English, si amuni inang muni-muni muna. Buwas pamati kamo kung anong sino ang matudtuod nga nagahambal halin sa tagipusoon kag may ara sang tinutuyo gid nga magserbisyo. Action Firing Line. Buwas pamati kamo mag-action. Sige, no? Last 9 tubtob last 12 diri sa Action Radyo Bacolod. Action Firing Line. O yantis pa naman tanan, maitisi kag Zanton Plus Herbal Capsule. May gabi kay Ma'am Jinky Dayalagdo. Nag-greet niya lang si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Lily King, Alma Oligon, Milili Oligo, all the family sa Barangay Pandanan.
Elizabeth Malaka Gamala, good evening, God bless. Josephine Paro Alarcon, good evening. Sumbray niya, punta monitor gid kami firing line sang bana ko. Bao, salamat. Ray John Tan Villalon, good evening. Rochelle Fulgencio Susana, si Melchor Hamilano. Thank you, Sumbray. Happy gid ang son ko, si Carl J. Batian, ngalan niya. Sang nabasa mo, amo man si Mrs. ko, si Nelvi. Salamat. God bless. Reggie Valencia Tilanas, good evening. Sumbray, damo man siguro nga ginikanan ang tahap pa magpabakuna sang ila kabataan. Pwede pa man guro magpaiway kag lang anaya magpabakuna sa mga kabataan. Benderboy ni Gilia sang Villamonte. Oo, pwede gid ka paiway kundo lang alang gid. Merly Gonzaga, Action Bry, monitor lang, God bless dira, no? Si Kativer Araman, Roberto Heraposco Caraballo. Mayang gabi, Action Bry, tamyaw ko lang, Councilor Attorney Dindo Ramos from Hutuda, Handumanan. Sige, balikan ta karon ng iba na, las 8:25. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayasang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espoliar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoliar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account to me.
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga Sa shooting kaina, bisan gamay lang naton kung kumustang investigation sa police station number 4. Action Firing Line. Kumusta to sila? Kumusta tong naluthangan? Mayang gabi ginatamyaw ko gali ang pamilya Veloso kag Ninoy ko sa Hacienda Camansi Gonzaga, Barangay Robles, La Castillana. Kag ginatamyaw man si Mama Elizabeth Ninoy ko kag sa akon papa nga si Alexander Ninoy ko. Pinakagwapo namon nga tatay Benjamin Veloso Jr. Utod ang text. Tamaan kalawig. Action Bri, good evening. Tamyaw ko lang maayo nga pagpamati kay Nanay Wisi Lazaro. Salamat gid kay Gio Barredo. Thank you gid sa pag-monitor mga kaksyon. Action Bri, balibad na ni BBM nga conflict of sked nga amay obra siya kay wala man. Masigalibot guro. Si Cayetano Dynasty man ang tagiginhimo nila. Palasyo tanan nga farm ara sa Tagig may pwesto sila sang asawa niya same sa Kongreso bunga. Back naman siya sa senador, hindi ayawan. Gani man Action Firing Line. Amo gina mga politiko gisa gani ambal sa mga tawo. Pasensya gid damo commercial sige. Ambal sa mga tawo sa daong manigapon ang mga nagapulungko sa gobyerno ka nagapapili subong no. Action Firing Line. Ti kon hindi ka mo gusto nga sila managyapon ti hindi na pagbutohon islan lain Action Firing Line. Sige, sige, basta alang-alang siya aksyonan so okay lang no? Alang-alang siya. Ate sige. Kung hindi gid man nga do hindi angay butohon, ati ngitaan sa mga bago damo subong nga mga bago nga ngalan Action Firing Line. Si Ma'am Vanessa May nagamonitor man. Good freezing morning here Action Bri, watching live sa stream ko no sa Minnesota, USA. Kativer Araman nakatutok, family V. Ray sa Gonzaga family sa Barangay Araal. Jinky Daylag doon, salamat gid no sa pagmonitor Lilia Taton kag iban pa. Sige, no? Atong tero sa area sa Victorias Action. I'm sorry, oras ta medyo puraot gid, medyo gamay gid. Action Firing Line. Suno iya sa kay Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, ang hepe sang Victorias PNP.
na istorya niya ang asawa, no? Na istorya niya ang asawa, kag ang asawa sini nagpanugid na nagtuad sa pulis nga itong ginluthang isa ka maranaw ang nakamuno na gidman gali sa asawa nga may ara sang pamahog sa iya sini nga kabuhi, mga kaaksyon. Action firing line. Atong ginpatay bala nga si Iskan Umpar sa nagligad nga Martes sang gabi, no? Nga gintiro sa sulod sa iya sining salakyan. Nagpalayag sa asawa niya nga kung ano gid ba ng matabo ting kabataan, ikaw nang bahala. Daw mo nabi. So meaning, may mga pamahog na sa iya sini kabuhi, mga kaaksyon, nga gina-expect niya matabo sa iya. Action firing line. Madamo sang anggulo karon nga ginatutukan ang kapulisan, pero amuna wala pagid sila sang may itumod nga mga suspitsado, sino bala ang principal suspect sa to, no? Kag posible may ara naman ang pulis pero hindi pagid man mabuyagyag, tubtob nga hindi sila makapasaka sang kaso, no? Ang mga anggulo nga ginasumay subong ti una ang negosyo kiti negosyante ato siya. Action firing line. Ikaduha, daw masami ni siya kuno nagahampal sa hampang sang poker diri sa Bacolod. To ginasumay man ni subong. Posible may nakapangutang sa iya or siya man ang may utang, do mo na be. Kag personal nga grudges, mga kaaksyon. Action firing line. Kag ining si Umpar, hindi ini siya presidente sang ila community sa mga Muslim brothers na tundira. Kundi member gid lamang. Ang iya nga tiyo or uncle niya amo tuya ang presidente. Action firing line. Daw nakuan siya na misinform ang pulis sa nagligad to, daw lain ang information nga nagather, so subo na check niya nga wala siya sang ranggo sa mga Muslim brothers na tundira sa syudad sang Victorias. Action firing line. Subong pa ginapadalman paghihapon kung ano gid ang pinakamotibo sang pagpatay sa iya. Bao, grabe man, no? Bata-bata pa, sobra 30 pa rin, 35 pa lang edad to. Action firing line. Tinaga pa nga buhi, pero ti ko na nung kaidadalman sini ang pulis na ang bahala sina mag-action. Action firing line. Ato nga bahin sa aton sa nga pagpangalaga, dulong sa aton sa DIF. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo
Kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio, kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar dari sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. na mga kaaksyon, GC6 ka mga persona ang nagkalamatay samtang dinosinaman ang yara subong sa hospital nga naggamit iya sang cocaine mga kaaksyon, no? Ginapatihan nga makahililo ini may ara na butang nga substance, no, sa Buenos Aires, Argentina mga kaaksyon. Pero ining ginconfirma ni Prime Minister nga si Sergio Berni ang tagpamaba sa provincial security sa nasambit nga lugar mga kaaksyon. GC6 na ang patay, ho. 12 ang 50 ang ginabulong karon sa hospital, no? 50 masobra ang ginabulong sa hospital na cocaine pa more. Base may nabutang nga substance dito or hilo, no, nga ang kamatay nila. Amo ning kung isa delikado sa mga nagasagi kasuyop sa illegal nga droga, ho. Kabay pa ang nagliligad to. May mga reports diri sa terms na damo nagambal nga tani butang nga hilo ng illegal nga droga na. Hindi man. Kay kung ini sila ang nakasayop nga nagamit sina, dakpon talagi ni sila ya.
kag ibutang sa prisuhan kung nagakinahanglan gid man. Action Firing Line. Sige, ato nga bayan sa ato nga pagpangalaga dulong sa aton sa D3 Bayo duga nga proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. May kabilang sa kay Jocelyn Libo on Dispuho na naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Medyo pulo pasensya gid no, kay ang oras ta medyo kulabos gid no. Ay may kabilang naga-monitor si Sir Jomari Maki Ortiz. Naga-monitor dira sa may Pandanon Silos mga kaksyon banwa sang Amorcia. Sige. Way na kita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa mga gapon nga istasyon kag oras. Mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio!